Broadcasting Company sa balita. Komentaryo. Reports. Second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Action Radio. Sa ngalan sa regular nga anchorman Action Fred Salanga, inis Action Brian Morden upod nga mangalagad sa inyo sining 30 minutos nga pagpalayag sining Action Reports second portion. Martes kita nga adlaw, Oktubre 19, 2021. Action Radio. Kumusta nga aton sining nga mga utod no? Sa aton sining nga mga kasimanwa diri sa Bacolod probinsya sang Negros Occidental kag malambutan sa aton sining nga pagpangalagad. Action Radio. Medyo masulasan na aw subong ang adlaw sang Martes. Puwerte ka grabe ang silak ni Haring Adlaw mga kaksyon. Pero amo na, pag-abot karon sa uluod to kag hapon-hapon magtulo na naman ang ulan. Normal sa season sang Pilipinas nga init kag maulanon nga panahon. Action Radio. Ang mga balita makaksyon nga aton iga dala sining aga sa aton sining pagpangalagad. Si Senador Lila de Lima makaksyon nagduso sang Senate Resolution number 931 no dito sa Senado. Ini nga babae bilib man ta kita sini sa action Oliver kay bisan ara sa sulod sang prisuhan pero aktibo nga nagahimo sang tikang ilabi na gid kon para iya sa ihibalo kag para iya sa publiko mga kaksyon. Action Radio. Anong ining resolution nga duso ni De Lima sa Senado? Ini siya ang nagahingyo mga kaksyon nga mas tindugan kag pabakuron kag dampigan pagid sang Senado ang ginatawag iyang constitutional power nila sini, no? Kay nakita ni De Lima diri nga ang mga senador subong daw wala na iya gina-respeto. Action Radio. Ini matapos mga kaksyon nga ginmanduan ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang mga gabinete sini kung sino man mga opisyales nga appointed ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya sini nga administration hindi magtambong sa anuman nga mga Senate inquiry, ilabi na gid sini nagkalahinabo nga pagpatigayon sang inquiry or investigation sang Pharmaceutical Corporation mga kaksyon nga ginaligar na kaganar sang kwarta sang gobyerno sining panahon sang pandemya. Action Radio. Siya tuman kadako nga paglubag ini in aid of legislation ang ginahimo karon ni Presidente Rodrigo Duterte sa diin nga ang mga Senado daw wala nagidyasang balor para sa iya. Ti imagine mo, si former Budget Undersecretary nga si Christopher Lau, halin sang ginmando ni Duterte ini, wala na nagtambong any increase nga ginpatigayon sang Senado angot sining nasambit nga overpriced sang binaklanay sang Pilipinas or gobyerno Pilipinas sining pharmaceutical gani. Ti lubos nga ginakondina ni Senador De Lima ang ining tikang ni Presidente Rodrigo Duterte. Subong pa lang ang mga sitwasyon, feeling ko lang pagkabati ni Presidente Rodrigo Duterte ka bukal naman yung dugo niya. Porti nila niyang kaakig ya kay De Lima, ya mo. Dumduman mo to nagpatigayon siya sang isa ka, kung di ko magsala, Kwan ato Sona, nga ginlabyan niya lang si De Lima, way pa to na priso si De Lima daw, first year niya ato. Nga paglabaya kay De Lima, handa siya madulog, pero nagrikta lang siya, pagkatapos gindiwalan niya pa. Amo na yang kaugot ni Presidente Rodrigo Duterte mo, no? Ti, lantawon tani, ano naman ayhan ang sabat sang Malacanang sini, angot sa sining resolution karon nga ginduso ni De Lima dira sa Senado, mga kaksyon. Halos ang tanan nagtaas tong kilay mga senador, puwerte tong ilang sining sinang tabo sa presidente taman.
Siya ba si Waysa Kahibalo nga ang ining mga investigation nga ginahimo karon sa Senado, ginaduso namon iya sa korte ini kag ginakuhaan ni sang aton sining hustisya o ko ng aton sini korte sa Pilipinas ang mga ideya, ebidensya kag iban pa agod nga mapasakaan sang kaso ang mga tawo nga involved sa anuman nga mga anomaluso nga transaksyon sa gobyerno. Aksyon! Aksyon! Radio! Las 6:44 sa aton sini nga pagpangalagad back action magabalik kita dugay-dugay. Aksyon! Aksyon! Radio! May aga lang sa Kylie M. Oij. Good morning, Action Radio Bacolod. Watching live from Danao City, Cebu. Kumusta dira ang travel requirements? Mapuli tas negro. Salamat, gid. The same, no? Dapat may negative nga RT-PCR test gyapon, no? Si Tuto Balulot. Good morning, Action Bray. Happy birthday sa aton duwa. Ay, sige, happy birthday sa aton duwa, na? God bless us, no? Dennis Nuestro, naga-monitor man. Salamat, gid. Good morning. Si Army Mirabulo, Antipasya. Good morning, Sombray. Greet ko lang si Mama Mi, Papa Ning, kag Antipasya family, ga-monitor gid perme. Salamat. Si Maria Teresa Hofiliena, naga-monitor man. At Tia Kim Iriman. Si Eme Esmeralda Dolido, happy birthday, Sombray. God bless you. More birthdays to come. Good health always. Salamat. Gary Orukay Araman, Hinida Ordunes, thank you again sa pagmonitor. Jinky Dailagdon, good morning, may aga birthday boy. God bless you. Please greet lang Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex R. Montesa, Milili Oligo, Lily King, and Miralyn Tiba, no? Sang Japan. Salamat gid. Russell Gomez, araman naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad mga action. Sige, pakaronan tang iba na. Las 6:45.
Aksyon na Philippine Standard Time, lasay 50 na sa ton sining pagpangalagad may agalang kay Ronald Herbolinga. Na? Good evening, sir. Ginbalik naman ng isang LTO ang PMVIC effective kahapon. Pasakit naman sa manog pa-renew. O kahapon nag-umpisa sila. Check nato na bigkaron kung kumusta na dang sitwasyon. Oo, do nalugpayan lang sa pila ka bulan or isa ka bulan, duha ka bulan. Ang mga motorista kag ang mga smoke emission testing center sa Bacolod subong nagbalik na naman ining PMVIC. Radio. Sige, ari pagid ang talalupang don karon nga balita sa bugos nga Pilipinas mga kaksyon. No? Kay si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri nagapanawagan kag nagahingyo subong no sa Department of Agriculture nga maggiho na matapos matalupangdan mga kaksyon nga nagtaas ang presyo, hindi ya presyo sang kuana sang bugas, presyo sang mga abuno mga kaksyon. Radio. Ang presyo sang abuno subong Aksyon Oliver halos nagduble ang pagtaas. Suno dire sa mga otoridad bangod nga ang abuno subong in demand ini siya. Hindi lang kay sa pila ka pungsod sa kalibutan, kundi halos sa bugos nga kalibutan, Aksyon Oliver. Ginakulang ang abuno. Tigalibog man ulo ta sa mga producers ini. Kay kung ginakulang ang abuno, kinanglan lang patasan mong presyo. Radio. Dapat mag-produce ang damo, no? Mag-produce ang damo ag hindi mayong income nila. Sunod diri kay Zubiri, subong pa lang dapat ang Department of Agriculture diri sa pungsod Pilipinas manghimo na sang tikang kung paano mabuligan ng aton sini nga mga mangunguma. Radio. Kay ang masubo diri nagataas ang presyo sang abuno pagkatapos ang imo sining pag-ani sang humay Aksyon Oliver sa humay lang ta matutok pagida pagbakal sa mga negosyante dito sa farm gate mismo nga presyo halos pulo pangayo ang presyo. Radio. May dapat talupang doon man sang NFA ini no nga dapat ang gobyerno liwat nga maghimo naman sang tikang nga pasakaan ang ila pangumpra sang mga humay sang aton sini mga mangunguma. Ti subong pagintindi ko ang presyohanay sang humay sa farm gate mismo or inang sulong nga pagbakal sa mga negosyante dito sa ilang sini nga lugar. Daw ara lang sa pulo tutob 12 kada kilo Aksyon Oliver. Grabe. Ti sa pagkabarato na ginaiya katama iya. Hindi niya makabawi diraya ang abuno, binhi, ang pag-arado, ang ang imo sini nga pag-ukay dira, ang pagpatanom nimo, pagpatubig, pagpahilamon, ikarga mo na tanan-tanan mo. Perdido ang aton sini mangunguma, mga kaaksyon, no? Perdido katama. Why na gani ginisip sa mga mangunguma ng kakapoy nila sa kada adlaw nga tanan. Radio. Ang Department of Agriculture dapat nga galing kay bot kung kasapak panis sila sa mangunguma ta daw kung isa daw lato-lato nakatutok sila subong sa politika, katutok sila tanan sa pandemya na lang gid nga pandemya ang administration ti okay man na, pero dapat ang mga tawo nga natuhoy sa amo sini mga departamento tutukan man nilang kaangay sini kay masisige na lang tanay pandemya ni way na tagaliya sang ani Aksyon Oliver, way na takanon, way na tabaklon sa merkado. Radio. Kalulo, oy manguma, para sa akon, mga heroes, ini sila tanan-tanan. Pero nasunaran mo subong, nga ang aton siri mga mangunguma, daw pila na lang ka-porsyento ang nabili, no? Kaya nga ang ila kabataan halos nakatapos sa pag-eskwela, ang iba nagtinguha, gidla. Kiting iyang instinct sina, may eskwela, ko, di ko gusto nga pila kadlaw, mangunguma man ko, no? Ang kabataan, ang iban, ara na sa call center, ang ibang ini abogado na, ang iban mga nurse na mga kaksyon, kag iban pa sa mga office nga mga trabaho, no? Ang nabilin to sa ila to bukid tong amay
may tigpipila paginman. Magluwas dira makaaksyon ang iban nga mga kabataan subong or inang mga nasa sa uma, bisan wala iniskwelahan, nagapaamuliya sa syudad agod magtrabaho bilang construction worker. Aksyon! Radio! Drive na lang sang tricycle or e-bike or mag-jeepney driver sa syudad. Kaya nga mas dako-dako ang ma-income nila diri kumpara magpatial to sila sa init nga gamay ang income, halos pangayo pang presyo sang ila sining nga patubas pila kadlaw. Aksyon! Radio! So kabay pa nga ining panawagan sang senador nga si Zubiri mga kaksyon, matalupangdan ini sang administration nan sa Department of Agriculture, National Food Authority, no? Kaluoy ang Pilipinas pa naman ang ginakabig nga agricultural country. Mga kaksyon kay do kita ang ginbugayan diriya sang manami yang mga kagmalapad nga mga kadutaan para tamnan ta, na? Pero kung padalman tagid kapigado sang produksyon ta diri, ilabi na gid sa humay, mais nga muning kinahanglanon, subong daw nahimo na gani nga mga building ang mga kaumhanta. Kung kaysa kita mo dis Bacolod gasaka nga nagasaka sa bukid ang mga edipisyo, mga kaksyon. Aksyon! Radio! So pasalamat sa senador nga ini nga nagahimo sang panawagan sa aton sini administrasyon. Lasay 56 na mga kaksyon. Aksyon! Radio! Ang masunod nga isyo idulong sa aton, sunlight C, pinakabago nga vitamin C, non-acidic, doctors recommended nga vitamin. Si Lee M. Oid, tsakto gina ka-action birthday boy, tanan sila ga tutok sa politika, kagatutok sa pandemya nga COVID-19. COVID-19. Si Ray Dan Velasco, good morning. Si Glo Chua, baw maayo na talaka yung abono, susakto gina ang bili. Kaluluoy kami nga mangunguma. Sige lang kay karon sa action hotline tutukan tani kung paano tani kay kada regional, provincial, may mga department, agriculture, risk office, kita bidonto kung anong ila gina plastar na. Si Lee M. Oid, Zubiri ato na, pure Negrosanon. Siya lang guro nga senador nga madala ko. The rest, syempre BBM line up na. Solid BBM for president. Novi Valencia Subaldo, good morning, happy birthday Action Brian sa akon husband Enrique Subaldo Jr. nga ka-birthday mo man. Ay gali, happy birthday sa imong husband din, ma'am. Happy birthday sa inyo nga duha. Salamat, God bless us. Si LM or Liam, presyo sang abono lang gataas, ang presyo sang bugas wala gid. Maluoy man kamo sa aton farmers. Kaluluoy gid ton. Di humay ang bugas nagataas man. Oo, prong aton sila nga humay gid magbakal halin sa kwan sa patubas. Ay, susko. Robert Roma, good morning. Si Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Thank you sa pagtamyaw. God bless man. Stay safe always. Enjoy your day. Salamat sa pagmonitor sa pandanon. Ronald, okay, nabasa ko na. Si Margie Alegre Vasquez, good morning. So Brian, blessed birthday. Stay healthy. God bless. We are watching. Salamat. Si Lee M again, happy birthday dira gali Action Bri. God bless always with a good health and safety. Salamat. Jinky Dayalagdon, Bia Jonathan, good morning. Thank you sa greetings. Ano? Thank you, good. May puding tada. Sige, balik ko dugay ha. Share lang sa aton nga live, Lasay 59. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa
Action Radio, pakulon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, last city, 2 na sa aton sa nga pagpangalagan mga action standby na. Now sa action balita morning, action balita sa nga aga with action Boy Duran and action Dorel Cabato. No? Magbalikay kita karon dugay last 8 to las 9 media sa action hotline mga action. Action Radio. Good morning lang sa kay Jovi Monares, si Patricia Jimenez Araman, Del Castillo, si Ramon Villagracia nagatutok man sa aton sining pagpangalagad mga aksyon. Sige. Sa ngalan sa regular nga anchorman, action Fred Salanga, inis action Brian Morden, talos ka nagpangalagad sa inyo. Maayong aga. Radio. Action!